Kag para sa pagpabalo namon yung pang-good vibe sa inyong siningang weekend. Mahilig ka ba lang magkaon sang marang? Heaven ang iniga lugar para sa imo. Sa kada kanto, may puno ka marang nga, napuno ka mga bunga. Bisan diin lang nga parte sa lugar, sa higad sang dalan manukon sa bukid, may marang. Ang marang, ang mapanimahuan mo kung mag-abot ka diri. Kag ang pinaka-the best sa tanan, libre lang ang marang kung luto na. Kuha ka lang sa mga luto, ibilin lang ang hilaw kay, ini ang panangabuyan sa mga tag-iya. Ining atong nagawan was sa tripping ni Ruming. Kag ang istorya naman sa mga lokal nga baganihan sa tiun sa kalapidad sa Bacolod City ang atong nasaksihan sa Sunday naman sa isa ka episode sang Baganihan.